supplies nga ginpangabay sa Bacolod EOC gikan sa DOH-6 magaabot karon nga semana. Sa mga balita national, 25% discount sa buwis sang medical frontliners aprobado na sa isa sa komitiba sa Kamara. Presidente Duterte nagaplano nga idumili ang palupok sa bilog nga Pilipinas. Sa balita international, Indonesia nagbakal na sang 1.2 milyones ka COVID-19 vaccine doses pagpanagdag i-finalize sa sulod sang duha ka semana. Sa balita sa sports, mga Japanese nagakangawa nga mas magdako ang gasto sila gobyerno kag isukot sa taxpayers ang posibleng liwat pagpaisol sang Tokyo Olympics. Sa balita entertainment, bata ni Ellen Adarna nga si Elias, si Piolo Pascual ang ginakilala nga amay. Samtang sa balita espesyal, mga Christmas traditions sang iban nga pungsod. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Desyembre 8, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. kag Action Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Padayon nga maka-eksperyensya sang maulanon nga panahon ang pila ka lugar sa Luzon bangod sang easterlies. Sa weather forecast ng Pag-asa, magalumon nga kalangitan ka may lapta-lapta nga pag-ulan ang ma-eksperyensyahan sa Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Mindoro provinces kag sa Northern Palawan lakip na ang Kalayaan Islands. Samtang ginbatak naman ang gale warning kag ginadirian ang mga mangisda sakay sa magamay nga mga sakayan pandagat nga magpalawod sakop sa baybayon sang Batanes, Babuyan kag Ilocos Norte. Ang temperatura mabatyaga naman sa 24 degrees Celsius, tubtob sa 30 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:51 kainas ang aga, magatunod naman las 5:24 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Okay, good morning na sa aton nga mga nagamonitor sa Facebook. Sa kay Cory Vidaha, still watching dira sa Kuwait. Good morning, of course, kay migo natin Alex Montesa. Paniti na kag ibulad ay kaduha nga bahin sang balita. Paniti na, pabusong. Ray Mac Estares, sa kay Homa Lumena. Ari na si Ma'am Vanessa Mayo watching at Doc Mayo Clinic Office. Good evening mandira sa imo kay gabi nito sumong sa ila sa Minnesota, no? Yes. Si Juan gali si Judy Dan taga Austin, Texas. Sa kay Arnel Po Desamparado watching from Barangay Mansilingan. Akong classmate naman niya si Susan Jaime Allen niya taga Houston, Texas. Houston, Texas. Sige, sa kay Erwin Gonzalez. Sakay sino pa ganyan Flora May Bacule Mirasol, Jing Verbael, Myla Diquito, kay Gina Hirona Fernandez. Good morning man sa imo. Sakay Yasike Cardones. Good morning. Kag kay Remia Garcia of course, kag Rodely Gumayan. Good morning man. Good morning man, kuno Action Boy kay Dina Decrepito. Watching from Barangay RSB, La Carlota City, Richelle Labrador Huey. Watching from Kuwait naman, Mary Ann Lepalam, good morning. Kay Donita Marisol Sendang, Mary June Mikay Kagram. Of course, Ma-Earl, good morning man, ara sa gihapon. Madamong salamat. Sino ganito ginangin kuan mo daw kabudlay sa apelyido? Si Huey guro na. Huey. Huey. Basta silent ang Huey na siya, Huey. Huey. Daw Huey helicopter bla. Kita ka sa Huey helicopter. Kasakay ka na daw, wala pa? Wala pa eh. Ay, ano ka, kapigaw sa imo. Sakay ka Kasakay na. ako dabi. Manug-sleep pa lang na si Richelle kay 2 a.m. 2 a.m. 5 hours kita dire. Cory, 5 hours 5 hours advance kita mo sa ila, no? Yes. Kay Megs Yan Bilyasa Magbanwa, good morning man sa imo. Inatamyaw man ang RTC Talisay staff, Sir John Robert Ronquillo, especially sa tanan nga driving class graduates 2020. Okay. Sa driving class sa LTO, bala nga magkakalisensya, no? Oo. Amo na siya.
Grabe na to karikot na gito sa action boy. Bamo no? na. Kadamo na sang requirement na may mga driving class ka na, may Oo. mga ano pa na, basta daw sunod na dako ang balayran mo. Oo. Daw galalambot ka na student niya, pa. galalambot ka na niya, tag 10,000 kumagawa ka lisensya sa interview LTO. ligad action boy. 10,000 ang maiguan. Pakwa lang student license. Pro kabay pining sa mga driving institute, driving schools. Driving schools. Tani ko alam bala, pero sa Amerika, makita mo, it's not easy to get a license sa Amerika mo sa driver's stricto license. bongid. Stricto gito sila kayo, kag gina-celebrate gina nato sa makakuha sang makapasara sila sa driving. Oo, no? Celebrate gina nila ya. Hindi Okay, tayo lahog. may license ka na, grabe. It's a celebration. Correct. Maria Teresa Hovelenia, good morning dire sa imo. Sakay Rose Wenner sa Germany. Mayong agaman kay Maninay ko Bingbing La Chica. Good morning. Kag kay Sa isa mo pagay ka maninay. si Maninay Si LC Tita Holingan. Oo, na. Kay Oo. Hambalya, wala mo siya kung natamyaw. Natamyaw lang gina sa permi. Balo kasi Maninay LC nga daan niya kapala hatag mo na gift mo. Teto na tong ang pasayan, okay na to? Okay na to. Okay na. Ista na to. Naglatawag sa sanaligan sa akon kay wala siya kuno sang number ni mo. Nagtawag na siya. Okay. Sige, oy Ping Loha, good morning man dira sa imo. May kuha kita karon ha, may SAP kita karon ha sa mga monitor dira sa radyo live. Standby sa inyo mga telepono ha. Standby na sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:11. Detalye na sa aton mga balita lokal. Ginatunan sa karon sa Department of Education ang posibilidad nga pagbalik sa face-to-face nga klase para sa mga senior high schools kag kindergarten sa bulan sang Pebrero tuig 2021. Kag sa ikatatlo kun ikapat nga quarter sang 2021 ang junior high school kag elementary. Sa interview sa Action Firing Line, ditpahayag ni Bacolod City Councilor Renesito Novero nga ini ang ginpaambit ng impormasyon ni Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Amelaine Sales sa pagsapol ng ilaging patigayon sang Huwebes, Disyembre 3. Una dirigin mando ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia nga magpatawag sang pagsinapol kaupod ang local school board para temprano nga ma-assess ang primary concerns ng syudad angot sa kung pila ka porsyento ang mabilin sa accommodation facilities kung magbalik ang face-to-face nga klase. Suno kay Navarro, ang syudad mayara sa karon sang masobra 1,200 ka bed capacity para sa quarantine kag isolation, apang masobra 500 na lamang sa tiyon nga magbalik sa face-to-face ka klase ang senior high school. Samtang ginako ni Navarro nga hindi siya pabor sa face-to-face ka klase, bangod ni kapabilin pang presensya sang COVID-19 sa din, ikaayong lawas sang publiko ang kinahanglan nga amligan. Mag-aabot naman subong nga semana ang supplies nga ginpangabay sa Bacolod Emergency Operations Center gikan sa DOH Region 6. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sang Bacolod EOC, ang kakulang sa supplies sang PPEs kag iban pa nga gamit ang kabangdanan kung temporaryo nga wala na dayon ang pagpatigayon sang surveillance testing sa mga traffic enforcers, POSO personnel kag iban nga nagligan nga weekend. Sunod kay Sorongon, ang supply ang di lamang para sa surveillance testing kundi para man sa iban nga mga gina-test kaangay sang close contacts, locally stranded individuals, nagabusong kag iban pa. Ginklaro ni Sorongon nga wala gin cancel ang surveillance testing kundi temporaryo lamang nga wala gin dayon tubtub nga mag-abot ang supply nga magalawig tubtub Enero tuig 2021. Sa pinakauli nga surveillance testing sang syudad sa mga rider kag kapulisan, nagapakita nga 0.6% ang positivity rate o kung apat lamang sa 548 ang nagpositibo sa COVID-19. Nagsugot naman ang mga BPO companies sa siyudad sa Bacolod nga hindi na magpatigayon sa traditional nga face-to-face Christmas party.
Ini matapos ang damlaglang pagsapol sa Bacolod Emergency Operation Center sa mga tiglawas sa mga BPO company sa Bacolod. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sa Bacolod EOC, ang mga BPO ang magapatigayon na lamang sa virtual Christmas party kag ila ini ginaabi-abi para malikawan ang social contact kag ang transmission sang virus. Dunga pa ni Sorongon, base sa records ng EOC, nag-stabilize na ang COVID-19 cases sa BPO sector. Ginpatag ni Sorongon nga sa bulan sa Agosto kag Setyembre may pagsakas ang COVID-19 cases sa pila ka BPO company. Apang karon minimal na lamang sa bulan sa Nobyembre, tubtob karon nga Disyembre. Samtang naobserbahan man ni Sorongon nga may mga call center agents nga nagabakal sa pagkaon sa food cart sagwa sa ila ginatrabahuan, apang wala na nagasuksok sang face mask kung mag-istoryanay kag wala naman natuman ang social distancing. Itong halos tanan ng mga pan-Asiatic, no? Itong halos tanan ng mga talagko, ng mga call center agent were in attendance, and all of them are unanimous in saying that they will be doing virtual Christmas party celebration. Si Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sa Bacolod EOC. Nagapangabay naman ang Philippine National Police Highway Patrol Group sa probinsya sang Negros Occidental sa mga local government units sa probinsya nga magpasar sang ordinances nga ma-regulate sa kataason sang karga kag pagpahamtang sa nagakaigo nga canvas cover sa mga truck sang tubo. Sa interview sa Action Radio Bacolod kay PNP-HPG Negros Occidental Head Police Captain Robelito Mariano, may mga report nga tinumpok nga tubo ang nagakawigit sa dalanon ilabi na sa syudad sa Bacolod gikan sa mga truck sang tubo. Kalabanan sa mga nakita sang HPG nga rason, among kabos nga canvas cover kag tuman kataas nga karga sang tubo. Sunod kay Mariano, mas maayo nga may kaugalingon nga ordinansa ang isa ka banwag kon syudad, agod mas madamo nga law enforcement unit na makapatigayon sang monitoring kag inspection kag madakpan ang nagalapas sini. Liwat naman, ginpad naman sa Philippine National Police Highway Patrol Group sa probinsya sang Negros Occidental ang mga drivers, operators o kontagiya sa mga truck nga gilayo natagan sa penalidad ang masalakyan nga madakpan nga nagalapas sa lagi. Nagpasiguro man ang HPG nga magapatigayon man sila sang operation kung gabi sa bulig man sa nagkalain-lain nga mga law enforcers. Suno sa kay PNP HPG Negros Occidental Head Police Captain Robelito Mariano nga kulang gid ang kapulisan sa idalom sang HPG rason kung nga may kabudlayan man sa bahin sang HPG nga magpatuman sang dungan nga monitoring sa tanan nga lugar sa probinsya. Pahayag ni Mariano, nagadangat sa isa tubtob 2,000 ka pesos ang penalidad sa kada violation. Pamunuan naman ni Department of Agriculture Secretary William Dar ang paglansar ng cash kag food assistance sa mga mangunguma kag mangingisda sa Negros Occidental, pagpanagtag sa Rice Competitive Enhancement Fund, mechanization kag iban pa nga interventions ni DA subong adlaw Disyembre 8. Ining patigayunon sa Panad Park and Stadium, Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod. Una, amo ang pag-turnover sa Certificate of Registration bilang farm school sa Negros First Infotech, MOA signings ang cattle feedlot fattening para sa Binalbagan, paghatag sang cheque sa Kadiwa Financial Assistance kag crop insurance, kag ceremonial turnover sang food kag cash assistance vouchers. Nobyembre 9 ang ginpermahan ng Daydar kag Development Bank of the Philippines President Emmanuel Herbosa ang kasugtanan kag implementing guidelines sa sining nga programa. Ining may 4.5 bilyones pesos nga pondo sa idalom sang Bayanihan to Recover as One Act kon Bayanihan 2 nga makabenepisyo sa kapin 900,000 ka mga marginal farmers kag fisher folks. Iga turnover naman karong adlaw sa Department of Education ang duha ka mga Philippine Rural Development Project sa siyudad sang Cadiz. Ini ang patiguyunon sa presensya ni Agriculture Secretary William Dar. Una amo ang 40 linear meters nga Dalayapan Bridge nga nagabalor 23.4 milyones pesos sa barangay Kaduaan nga nakumpleto sa tung Hulyo 26. I-turn ako na 2019. I-turnover man ang 75 linear meters nga Sikaba Bridge sa amuman nga barangay balor 36.9 milyones pesos nga natapos Agosto 27 sining nga tuig. Ini nga mataytay ang maka-benepisyo sa 9,285 ka mga mangunguma. 1,819 ka mga panimalay makapanubo sa travel time sa mga sumalakay sang 56% kag howling cost ang farm inputs ang kapin 30%. Bangod sini ang proyekto, ginalauman ang pagsanyog sa land valuation sa agricultural land area ka makainganyo sa mga investors para sa agri-industrial development. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:18. Kag para sa Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito,
Isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsabilidad. Sige, good morning na dira kay Teresita Quintong. Good morning kuno sa tanan nga mga ka-action. Future husband gali ni Richelle si Walter Joe Ewing. Future husband. Gabi no? Dear future Imo ya future husband ya wala pa ya. Wala pa. Sakay Nonoy Quadernal Jr. Good morning din sa imo kagay Sir Quads. Good morning Good man. morning, sir. Fernandine Quadernal. Yes, good morning, Sir Quads. Close. Rokia Zamora Ubera watching from Talisay City. Jane Oisiser, Jeneline Tesaluna Panguntuhan watching from Pandacan, Manila. Esther Binigay, sakay Dinah Magbato Malabago. Michael June Season, ginagreet siya lang ang batch 88 sa Sumag Elementary School. Victorio Hison Jr. kag Sulpicio Garciano Jr. Sige. Perfect. Okay. Perfect sa punta. Bia Jonathan, of course. Good morning. Yes. Boy Pudding. Boy pudding. Boy Pudding. Grabe, bakas-bakas. Gidya kay Mas bakas, Bia no? Jonathan, Pisa, no? Oo. Ang hindi sila mga tao nga dali gidya magmilyonaryo ya. Naka-PM na siya sa imo. Saang parte? Para sa December 19. Wala pa. Wala pa. May may pamasko siya. Sige lang. PM na siya. Kay Melchorita Ferrer, good morning man.
Doms Ortiz, happy wedding anniversary kuno kay Mr. and Mrs. Claire Ann and Enrico Ortiz Zanyo from Nanay and Tatay. God Yes. bless. Happy wedding anniversary. Yes. Hindi, iba niya, happy mansari lang. Ini Yung wedding na gini niya. anniversary. Tutuod na gini niya. Tuto. Gusto ko mansari, gililog-lag. Mga mansari mga kompanay ulap na piho ya. Amo na. Ay mo na ya. Agaw gani na nang galuhod ng gastubangan sa pare. True. Kay F. Smart Tadia Salcedo. Good morning, Tito Boy. Kagda Eden. Of course, Sir Steve Mati Buenaflor. Hello, sir. Good morning. Kay Miss Jada. Thank you for watching. Salamat. Sa din na sila? Sa... Amot din sila subong. Hindi sila. Basta kilala kami na. Ni Miss Jada yan. Ano yan, ni husband ni si Sir Steve Mati Buenaflor. Kay Maricar Mahipos, Shirley Lodes sa Bena Park. Hello. Jo Pacheco. Hambali Ma'am Vanessa. Roses are red, violets are blue. Ano ni Sugpon? Miss Eden Aboso, black looks gorgeous on you. Wow! Bongga. Yun, nag-effort. Matalinhaga. Nag-effort ija si Ma'am Vanessa Vanessa, yang of mag-imo course. sang poem para sa imo. Thank you so much, Ma'am Vanessa. May Abi ko, roses are red, violets are blue. If I am beautiful, what happened to you? Amo na sa. Amo na sa action board. Amo na sa gali Sa kay RR Hinyo, Muntuan Hinyo, kagawad may agad dira sa imo. No, away ko pa ma-accept away ko pa tumakuan. Ano to gani? Away ko pa Walang ma-accept. iya nga friend request. Oo, kay gana kuan ko ang nakita na akong friend request ko do mga 982 ang wala ko ma-accept mo. Wow! Oo, tanaw pala karon. Grabe. Kay kalipat ko. Nano naman. Tanawa ka na nakalipat ni ko. Sala, karon na. Ako maldita. Good morning Action Boy and Action Eden at more power. Si ako maldita na I think do sa abroad man siya mo. Do sa Listener naman gini action boy. gani listener ta gina siya. Sa kay Jen Buarom, Teresa Linaha Kayaw, of course good morning. Kag Jane Baile, Jane good morning dira sa imo and kumusta na? Ang batsoy da, kumusta na? Wow, kalame ba? Batsoy ni sila mo dira sa may likod taytong blan. Wow. Christ Javier Tanatan, happy sa and the birthday actually ni Mama Mary, no? Immaculate Conception. Muna sang kun sa pagkayab. Pagkayab ni Mama Mary sa langit, no? Yes. Muna hindi Hindi pagbusong ni pagkayab. Assumption gali na yan. Immaculate Conception. Conception gali pagbusong niya sa kay Jesus Christ. True. Di pa ka December 25, bata na yan? Oo eh. December 8 ang conception. Ito yung wala yung DC after Christ, before Christ, yung kay Subong. Galing kay madalom na sa kung parte mga istoryahan tayo na. No? Ephraim Arus, may agaman. Sa kay Arlene Kadungo, nya happy gid ko happy gid ang morning basta makapamati na sa Action Radio Bacolod. Nan, kita mo lang na. Grabe no. Thank you so much mga ma'am. Happy man kami nga ara ka mo perni. Arlene Solivio, good morning man sa imo kag kay sa kay Rose Wenner dira sa Germany kag kay Susan Jaime Allen kay Roberto Juan Bolgallo. Maninoy, good morning, Liwan. Maninoy John Chong, of course. Good morning, man. Maninoy Jerry. Kay Catherine, good morning. Yes. Maninoy, mga maninoy. Mga maninoy. Maninay, Liza Joy, Ilon Amoroso, good morning. Happy birthday ko no kay Elsil Daddy. And happy anniversary lang da sa ninong niya kuno si Camelo Hundos. LM Mohar, good morning man. Do taga bago ni bala si LM Mohar. Mugar. Mohar, J. Jay Mugar gid ya. Mugar. Kay may mga mugar ta sa bago mo. Oo, amo na yung guro namin ko. Amo na taga bago mga mugar kanday nining bla. Oo, yes. Aton ka mga nining mugar. Ara na sila sa Limbo. Hello. Gabi nga ngalan sa lugar no. Pauli ko lang na realize Limbo. mga of all the names nga Limbo gin man yung tawag daman. Wala lang yung guro yan. Sige, standby na sa aton mga balita nasyonal.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bito. Morning edition. Action Radio Philippine Standard Time na 7:29, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginaprubahan sang House Committee on Ways and Means ang consolidated measure nga tuyo makahatag sang 25% discount sa personal income taxes sa COVID-19 medical frontliners. Sa ilang nga pagsapol, ginaprubahan sang panel ang unnumbered substitute bill nga nag-consolidate sa House Bill 7351, 984, 2901, 3751, 7523 kag 7978 nga tuyo makatag sa naglain-lain nga insentibo para sa medical professionals nga nagatag sa serbisyo sa panahon sang COVID-19 pandemic. Sunod kay House Panel Chairman Joey Salceda, ginkasugtan sang komitiba nga aprobahan ang ini nga hagna bangod hindi laluyag nga ang papanaugan sang buwis ang hazard pays kay iban pa nga allowances nga nakuha sang frontliners sa panahon sang pandemic. Plano naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga magpapanahog sang mando nga dumili sang palupok sa Pilipinas. Sa weekly address ng Presidente, plano sining ipetuman sa tunga-tunga sang tuig 2021 agod mangin totally banned na ang palupok sa Pilipinas pag-abot sang holiday season sa tuig 2021. Sunod kay Duterte, makaselebrar sa gihapon sang bagong tuig sa piyak nga wala sang palupok. Ginemplo man sang Presidente ng syudad sang Davao nga madugay na nga nagindumili ang paggamit sa mga palupok sa panahon sang Pasko kag bagong tuig. Ginapamatukan naman ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. ang ginaduso nga paggamit sang baston o rattan stick sang kapulisan sa pagpatuman sang COVID-19 health protocols. Sa isa ka tweet, nagpabutyag sang pagpamato kag pagpamuyayaw si Locsin angot sa mga plano. Una na ang nagpaandam ang Commission on Human Rights sa gobyerno angot sa pamahog sa paggamit sang baston batok sa managalapas sa health protocol. Una diri ginpahag ni CHR spokesperson Attorney Jacqueline Andigia nga samtang gina-recognize ang ahensya ang madamo nga paagi sang gobyerno sa pagpatuman sang health safety protocols apang tawhanon nga mataro ang dapat man respetuhon sa tanang nga tion kag sitwasyon. Nagpagawa naman ng Department of Education sa mga petsa nga dapat tandaan para sa school year 2020-2021. Sa Facebook page post sang ahensya, ginplastar ang mga petsa para sa holiday season break sa mga pampublikong eskwelahan halin kindergarten pakadto sa grade 12 sa bilog nga pungsod. Nasaad nga ang ulihing nga adlaw sang klase sa unang nga quarter ang magatakop sa Desyembre 12, 2020, Desyembre 14 tubtob 19 ang in-service training week, Desyembre 19 tubtob Enero 3 tuig 2021 ang holiday break, kag Enero 4 tuig 2021 ang pagbalik sang klase. Ginapamatukan naman ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. ang inaduso nga paggamit sang sa dugan naton nga mga balita nasyonal. Ginmanduan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Department of Health nga tun-an kung paano makahatag sang libre nga COVID-19 test sa mga government-run health facilities. Sa press briefing sang Presidente, iya ginpalayag nga iya tan-awon kung may kwarta nga pwede magamit agud libre sa tanan nga government hospitals o kung health centers ang pagpaydalom sa mga pungluyo sa COVID-19 test bago nagapati siya nga hindi dali-dali nga matapos ang pandemya. Naibaluan sa data sa DOH, naglambot na sa masobra 5.6 milyones ka mga Pilipino ang napaidalom sa COVID-19 testing. Sa katapusan nga balita national, nagapangatubang sa reklamo nga impeachment sa Kamara sa Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen. Isa ka Edwin Cordivilla nga Secretary General sa Filipino League of Advocates for Good Government ukon FLAG ang nagserbe nga complainant kaupod ang abogado nga si Attorney Larry Gadon ang nagfile Lunes ang aga Desyembre 7 ang reklamo sa talatapan ni House Secretary General Mark Leandro Mendoza. Base sa 41 kapahina sang reklamo, culpable violation of the Constitution kag betrayal of public trust ang ginbasehan nga grounds ang impeachment batok kay Justice Leonen. Patag ni Gadon, wala nagpagwa sang matuod nga statement of asset liabilities and net worth consult si Leonen. Amo man ang delayed nga pagresolba sa mga kaso nga iya ginauyatan. Sa idalom sang impeachment rules, kinahanglan nga mayara sang kongresista nga mag-endorso sa impeachment complaint antes ini madala sa Committee on Rules ng Kamara para mapaidalom sa unang nga pagbasa kag i-refer sa Committee on Justice.
Action Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga Good morning liwat kay Yasikate Cardones kag kay Vanessa Mayo. Ano naman? Nadula. Hindi si ni Vanessa, you look good in yellow. Don't forget you're live on Action Radio because you look so bright like a sunny sun in the sky. Wow! Effort. Muna, nag-effort na siya, oh. Oo. Galing, matali doon. Sige, okay lang. Ed Antejos, may agaman sa imo. Kay Veronica Santillan Manukan. Good morning. May ara pa sa baba. Ari pa gani, nagpanaog na kuya eh. Na. Sige, be, go, abe. Kay Nordi Arevalo, good morning boy. Happy fiesta kuno sa Hacienda Salamanca. Di naman. Salamangka Ibi Magalona. Goro. Happy fiesta man sa Murcia. Oh, yes. Murcia sa mga December 8. Yes. Happy fiesta all. Sai Cordova, good morning man. Efraim Aros, pag-greet ya Mrs. ko Sally Litson. Manok sang... sala po. Pagbasa ko ya Mrs. ko nga si Sally Litson, manok sang sumag. Gali kay pag-greet niya, Mrs. niya, Sally Litson, manok sang sumag. Abi ko pilido yung Litson. Tapos manok siya sang sumag. Gabalig sa Litson manok. Litson manok gali ya. Ruyor Buenyol. Good morning. Shoutout niyo lang kuno from Riyadh. KSA Tamyo yan lang dira sa sitio Laghit, Barangay Pasil, Ibi Magalona, Tesara and Lucenio family. Lalit Atos de Gayo. Good morning man. Keep safe always. Victor Tugaf. Judy Dunn Liwat from Austin, Texas. Ed Antejos. Good morning one from BC, Canada. Anong BC, Canada man? BC, Canada. BC? Bacolod City, Canada. Sino na Ambal ni Ed Antejos. Hindi ko na makita sa ako niya. Nakinatapos mo na ito basa si Ma'am Vanessa Mayo. Siya sa dalom ni Ma'am Vanessa Mayo. Be? Hindi ko makita. Monitoring from BC, Canada. Hindi ko siguro. Basi BC siya sa Canada. Basi BC siya sa Canada. Yung mo storya. City guro ni ang scene, Maabot Sige lang, tanong ko to sa Canada, karon makadto ko to. Dapat gid ha. Para daw kahapos sa aton. Anyway, good morning, Ed Antejos, dira sa Canada. Amo ning kuano, ang bandera sa Canada? Muna siya, no? Muna siya. Cloverleaf? Of course, Ma'am Annie Raffles, Yes, sa Okinawa, Japan. Ohayou gozaimasu. Sige. Standby na kita sa aton nga mga dugang nga mga balita kag sa aton nga nagamonitor live ang aton nga
SAP sang Aksyon Radio Bacolod. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:39. Sa detalye na sa Balita International, nagabot na ang unang batch sa COVID-19 vaccines para sa Indonesia kag sa karon. Gina-finalize na sang pungsod ang pagpanagtag sang ginapaabot nga matapos sa sulod sang duha ka semana. Domingo sang gabi sa nag-abot ang 1.2 milyones ka doses ng COVID-19 vaccines nga gin-develop sang Sinovac BioNTech sang China. Ang dugang nga 1.8 milyones doses sang Sinovac vaccine mag-abot sa bulan sang Enero 2021. Sunod kay National COVID-19 Task Force Head Minister Erlanga Hartato, ang pag-abot kag availability sang vaccine ang amat-amat lamang rason nga mangin gradual man ang pagpanagtag sini. Dugang pa ni Hartato, prioridad nga matagan ng medical workers kag public service officers. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, liwat magasaka ang presyo sa produkto sa petrolyo karon nga adlaw Martes. Sa abiso sa mga kompanya sang langis, ang Philippine Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Incorporated ang magapasaka sang dugang nga 25 sentimos sa kada litro sang gasolina, 40 sentimos sa diesel, samtang 60 sentimos naman sa kerosene. Ang Petrogas ang magapatuman man sang kaangay pagsaka sang presyo apang sa gasolina kag diesel lamang kag magapabili ng presyo sang kerosene. Ang dugang sa presyo sa mga produkto petrolyo ang ginpatuman las 6 ning aga kay dinay kalima nga semana nga sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sang langis. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may bayad karon nga 48 pesos kag 17 sentimos, Singapore dollar 36 pesos kag 3 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 21 sentimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, wala gid na punggano ni Ellen Adarna nga mag-post sa iya sini nga Instagram account, Action Boy. Wala ka gyapon no sa Instagram account. Wala kay tamaran ko makita si Ellen Adarna. Amo na. Kay Action Boy, nagakadlaw siya sa nag-post sa iya nga Instagram account. Kay ginpamangkot yung bata, yung wala nga si Elias. Ginpamangkot niya nga, who's your daddy? Wala ang sabat sa iya bata sa video ang gin-share ni Ellen, nagasabat sa nga si Piolo. Si Piolo, kung iaambay, Action Boy. Stay proud si Ellen. Tinagambal si Ellen. Tinagambal si Ellen nga, no, Piolo. Piolo Pascual is not your dad, hambalya. No, Piolo. Amo na si Piolo, kung Action Boy. Tingin ito gani si Piolo Pascual. Sa ikaduwa nga video, pamangkot yung liwat na, who's your daddy, hambalya, Papa P. Nag-amo na bala. Okay. Tapos, hambalya gani sa video dayon nga, John Lloyd Cruz left the group chat. Amo na dayon. Kay... Do ka aling man na kaya. Pero Action Boy, naibaluan gali nga si Elias ni nagatiner kay John Lloyd duha ka adlaw sa isa ka semana and the rest of the week kay Ellen. Kasi nung katudlo siya bing ang daddy si Papa Piolo. But si Yaya. Si Ellen ka aling. Papa P. Who's your dad? Papa P. Amo na Action Boy. Lahi ko magpagawa ng video wala si Kuana si Piolo nga magsiling nga, who are you? Who are you? Who you? Who you? Who you? Ang balya Ano na si Daka proud pa ni Ellen, di pa post siya pa. Daka namiyan siya, no? Kay ka funny ko no. To her it's funny. Are. But last na. Hala. Liwat. Who's your papa? Papa P. Hala. Papa P. gin-post siya kano kay ka funny. Oo. Tapos sa balya John Lloyd left the group chat. But the fact is you are funny. Yeah. May ilo siya. Naman nyo kung mga muamo ka muna kay pagsikway tagid ka mo. Balita sa sports, kung nagkakangawa sa karon ang mga residente sa Japan, nga liwat na paisol ang Tokyo Olympics kag madugangan ang gasto sa ilang gobyerno bangod padayon nga nagadamo ang kaso sa COVID-19 sa ilang pungsod. Ginanunsyo sa organizer sa kung liwat ipaisol ang hinambang, magagastos ang dugang 294 billion yen o kung $2.8 billion ang Tokyo 2020 Organizing Committee, ang gobyerno sa Japan kag ang Tokyo Metropolitan Government. Sa kamilugan, ang TMG kay ilang gobyerno nasyonal sumuman ang mga taxpayers ang ginapaabot nga magabayad
sang 191 billion yen para sa postponement sa hinambang. Positibo naman ang iban nga mga residente nga madayon ang hinampang pagi sa pag-post sa ila social media sang picture sa bagong tukod nga National Stadium. Level 1, kung madayon ang hinampang, malambot sa 15,000 ka atleta mag-abot gikan sa iban nga pungsod, kaya ginatanaw nga posible mangin rason sa liwat kung pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Japan. Balita espesyal! Okay, alas 7:43 kita, alas 7 may sap kita, no? Sige, mabunot kita na sa aton possible winner sa aton nga sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Go! Bubunot. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, ginatawagan na natin subong aton possible winner sa aton nga sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. So standby sa inyo dira nga mga cellphones. May nag-text diri sa ako noon, mayo na lang to nga sabat papapi ang iban nga bata gan ginsabat. I don't have a father. I don't know my father. Nato. Sige. Garing na. Dahil na tabi ko masabat. Si Aksyon JM naging nakasyon del Marga tawag. Aling kay kuha nga dan subong holiday ba sila nag-holiday, be? Taga diin siya. Hindi mo naguro office number. Hindi ah. Taga Himamaylan si Dugong Bran eh. Taga Himamaylan galing niyo, galing kay daw. Hello. Hello, morning. Si Lidoy ara? Si Lidoy? Ikaw ni Lidoy? Hindi, bata. Bata ni Lidoy. Gano'n si Lidoy subong? Ubra siya kay gatapas. Ay, gatapas. Okay. Layo. Dali, layo sa imo, Day? Oo. Din sa ano ka layo ka mo da? Hindi mo siya pwede matawag? Hindi. Sino ngalan mo yan? Nimle. Ha? Nimle, Agire. Nimle? Nimle? Nimle, Agire. Enli. Enli Aguirre. Pila na edad mo? 17. 17 ka na? Oo. Ano man? Ano na yan, no? Enli? Si Action Boy Duran sa Action Radio Bacolod, Ha? Ay, Sa Action Radio ni? Oo, good morning. Kay si tatay mo, wala da? Din siya nag-obra sa gla? oo. Tapas sa anong tapas siya? Tubo. Tubo. Hindi kahoy ha, basi kahoy lang yung panapas. Guess ko, ila ka pa, wala? Eskwela. Online. Nang kuhan, ano ganina, ng module. Module sa di kag-eskwela? Dire, Maylan. Mamaylan. Ano lang sa bag? National. Nga kasi Maylan National. si Mamaylan National High School. Nga kasi Mamaylan eskwela. Kaya taga Himamaylan ka. Oo. Taga Himamaylan. Ari lang Leo, si tatay mo bla, tatay panawag mo? Oo. Tatay mo Lidoy? Daddy. Managdaog siya sa amon di ko ano ng sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Kabalo ka nga nag-intra di siya? Oo. Pamati, mangguro ko ara si tatay. Kung kapamati si tatay mo sa amon sa radyo, kapamati ka man? Oo. Kasi may kilala sa... May kilala nga. May kilala sa Saturn, di yun. May kilala ka di sa Action Radio? Si Action Rex. Oo, sino pagid? Oo, nabalaan ka? Wala na balaan mo? Sige. Anyway, mo niwa. Hambalo mo lang si tatay mo. Nga, nagtawag kami di sa Action Radio, ha? Si Action Boy Duran naton, kag si Action Eden Aboso. Nga naton tay. Tatay, panawag mo, no? Oo. Aton tay, nagdaog ka tugali sa Action Radio, barato, dabi. Ngayon, kit barato, ikaw nagsabat, ha? Ang balo mo sa tatay mo, lato nyo lang ang text ang istasyon, ha? Ma-text kami dira.
ma-text man sa inyo ang si si Mami Junicia. Ulaton nyo lang ha, ulaton nyo man ang text namin para mag-claim ka mo gani, mababalaan nyo kung sino ang nagpadala, kung ano nga number ang nagpadala, okay? Ha? Malam mo si tatay mo ha? Pangayon lang na kay tatay mo ha, Henley? Sige. Padayon lang tayo sa pagpamati sa Action Radio Bacolod, okay? Salamat. Sige, salamat man and congratulations. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagsabi. Aksyon Radio. Congratulations sa kay sino ganito? Lidoy. Lidoy. Or ang iya bata nga si Aguirre sa Himamaylan City. Congratulations! No? Kag padayon lang kita diri sa Action Radio, ano? Sa aton sa nga sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Okay? Sa kay Janet Delino, anay, good morning, anay. Sige. Good. Kaya good morning, mga tani kay Ma'am Christine Villalobos sa mga EFC. Kaya nagapamati. Gid. Sa mga monitor na siya sa kanila live. Si Sir Vicente Emiliano sa may check-in. Nagapamati. Gid. Kaga para man sa benefits sang all kay si President Dennis Balag sige sa screenshot sang akon nga no kalaway ga kinusmod ko. So taga na mo chance nga smile ko ha 5 seconds lang. Ready na ka mo? 1 2 3 go. Kamera yung na screenshot niyo to liwat. Dennis, preparar. 5 seconds CP go. 1 2 5 4 3 2 1. Perfect! Mandala ko mulaw. Ay, nagya, pero mga screenshot nyo, Okay. Daming time, Sa balita special nato Action Boy, last hurrah ni Sa aton sining mga Christmas traditions na nagkalain-lain nga pungsod. So, diri na Action Boy, ang pinaka-last na to, di ba, Netherlands. Ang tawag nila nga Santa Claus, Sinterklaas. Sinterklaas. Nagkagiba sa siya lang. Ang next Action Boy, kadto naman kita sa Austria. Oo. Sa ato Action Boy, di ba, kung may good, may bad, ginaiya. So, ang counterpart ko sa Saint Nicholas dito sa Ilay, ang evil counterpart, ang ginatawag nga si Krampus. Krampus ang tawag sa ila. Okay. Oo. Bali, siya na kuno Action Boy. Sa mga bad dito ka muna kay Krampus. Oo. Demon-like creature na siya kuno Action Boy with one task. Ang task niya sina is syempre, mag-punish sang bad children. Before Christmas, Action Boy. Kung iban, hindi ka pagtagaan sang treat kung lain na akong bad kid ka for the whole year, ariya, ipunish ka before Christmas, Action Boy. Ay, okay. So, mga kalalakinan dito, naga-suksok sa mga devil costumes, Action Boy. Kag kadto sa mga pamalay-malay, Action Boy. May ginadala sila nga chain, kag basket para ikwaon ko nila ang mga bad children. So, do Halloween to sa ila, Action Boy. Usually sa America, di ba, may trick or treat. Sa ila to ang mga evil, with evil costume naman ko na Action Boy. Pasawagin na kay kuha ko ni Krampus. Oo, Krampus ang tawag to sa ila. Krampus, Australia. Sa Austria, I mean. Austria. Oo. Amo ng Austria ang sa kay kon baso na kay Hitler baso na nga time to bla. Sa Germany. Kag Saint Nicholas gid tawag nila kay Santa Claus. Kita dia Santa Claus. Actually ang Santa Claus na siya do ano gani parang ni mga do ka slang bala sa Saint Nicholas. Saint Nicholas. Saint Nicholas. So, Santa Claus. Okay. Ang kadto Action Boy sa akon nga hometown. Din ka gani? Takuling. Africa. Sa South Africa, Action Boy. South Africa. Oo. Ang tradisyon to nila nagadepende, Action Boy, sa region kag culture. Hindi pa sa Pilipinas, yung tanan may parol. Na ilay, depende. Most kalabanan to sa pamilya, Action Boy, nang nag-cook out. Amo lang na. Do pares luto sa gwa. Sa gwa balay. Cook out mo. Nag-ano lang Luto Action sa Boy, gwa. nagalagaw-lagaw lang. May marinated steaks. Wow. May mga, ano magbasa man, Boer War sausages.
Basta Doka sausage namit, ah. no? Basta sausage na. Do ka namin. Amo na sa Action Boy. Do nothing special ginaman. Pero sila. Ang kargan ko kulit din na to. Karon mabot siya gidugan. Kay do ka namin. Nagapanukot na yun. Gani. 120 to. 130 to. Ang next section, boy, ang Ukraine. Ukraine. Kanta sa Ukraine. Okay. Kabalo, ikaw bala, nga the Orthodox Christians to kuno Action Boy, mga 49% to kuno sang Ukraine's population. Pero, they observe Christmas Day during January 7. January 7. Yes. Nga So, man. amo na to sila. Yung Pero, pero during January 7 Action Boy, dira sila nag-address sa mga traditional nilang nga mga garments. Kag naga panglakaton sa ila dalano nagakanta sang Christmas Jingle Carol. bells, jingle Pero January bells. 7. January 7. The New Year na yan, no? Tapos, So, kalakat sila sa dalan. Tapos, Oo, kanta sang Christmas carols. oo. Ibigay Malamig mo. ang Mga muna. simoy ng hangin. Tapos gamit pa sila sa mga ATM machine. Okay. Ibigay mo na Ang aming Christmas bonus. Sa ATM machine, Action Amo Boy. na. Nakakanta. Nakaroling sila sa ATM Sila, no? machine. Kaya kanta sila kalakat sa dala, no? Oo. Pero ang pakanta nila, Malamig ang- ibigay mo na Ay, ang aming Christmas bonus. Yung ako nila pang kanta, Action Boy. Nami, ako na basang malamig ang simoy ng hangin. Anong sugparabi ko? May yagot ta. Sana ang bawat. Ang madumduman ko na siya, kung makabati ko na iya, nga kanta, ano kita yun? Ginaldo. Simbang gabi. Ginaldo, Na, ano kita yun ng ano, no? Tama gimana sa mo, bisan sa simbahan ganing Amo ila na di ba ginapatakar. ginaano? Tapos after na Kaya sa malamig Misa yun de siya. Gallo, may gina-offer ang simbahan. Samod sa unas tangob, gina-offer nga taho kag pandesal. Kami mo man sa bago, so una may pandesal na sa una. Oo, gano. Sa una kung tingamon nga simbahan, ang simbahan sa Katoliko, to paray lang sila sa Aglipayan Church. Kasi sa una sa gagmay kami, masimba kami na Davis Katoliko, makuha kami napay, tapos dagan na to kami sa piyak. So, Aglipay, linya mo na to kami, kaya parang taganay man to mo. Pumahaw. Oo. Hindi na kami nga pumahaw. Bawi-bawi lang sa Ano na yan? pumahaw. Dagan naman na to kami sa piyak, kami ngagaw kami na di sa piyak, kuha man to kami sa piyak pandesal. Grabe, no? Oo, muna sa... Production boy, kabalo may mga tao. Pero sa akon, sang una, dugay ko na, na-overcome ko naman somehow. Nga, before Christmas, gani, do kasubo, wala sang imo ma-feel, wala Action Boy, makabati ka sang mga Christmas song, do nasubuan ka. Muna sa una. Ay, ikaw? Subong si Action Dora, alam mo na, kay nasubuan na siya sang, whenever I see girls and Nasubuan boys, siya? nasubuan na siya. Masubo pag ang mga... Ang Disyembre ko ay malungkot. O, subo ka rin, malapot mo. Nami, Grabe, no? Amo na namin pag kay Turko yo, Turko Ano vlog, naman, Turko. yan ang damo, yun siya Ay, Turko nabalaan. nyo. Malamig ang buti ng pilsen. Wow, bungga! Iba talaga. Ay, may ara kita sang partial liquor ban. So, bakal ako mawat-amat. Kay 12 to 6 ang correct, nagsa. 12 Good to morning 6. kay Sir Archie Ray Alipalo. Ang yes. Pasko ay sumapit ko, no? Ay, nagdaog kami na sa Oh, kamuso na. baka. Ang kanta namin, Pasko sumapit daw, naka-10 mil pa na kami nga duwa. Ato, Oh. ang recent, sa dugay niya. Mga year before sang atong... Sige, naging train ta kami. year before that, Grabe, no? nagdaog kami na nga duwa ang kanta namon, Pasko ay sumapit. Naka-10 pa kami. Ate, kay ako yung second voice mo. Wow! Sige, ako ang melody, bigo. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsiyawi. Okay na. Okay na. Sige. Happy Good. holiday, ha? Pero daw enjoy. mamiss ta subong Action Boy kay wala caroling. Wala, oo. Sad. So, nagamadigong kami sa una. Taga-labutan kami. Las dos ka panuktok. Pas balay mo. Sa suli ko lang na-realize ko, luya gali sa una, no? Kaluyagin man, alas dos. May ka mga ruling. Karuling ka pa mo, alas dos, luya, no? Ano na yun man. Sige. Isugod ka na itag alas 7. Gani. dos Grabe na no. yan, Ay, oh. nakakamiss. Especially sa mga kabataan. Ate, sige. Engineer Earl Bailon, good morning din sa imo. Kag Danilo Diocampo. Sawa si Grace. Happy birthday ka, no? Kay Happy Grace. birthday, Grace! Happy birthday. Yes. Enjoy your holiday, ha? Sa mga adlaw. Kag kabay pang we have more 17 days more to go before Christmas. Kag 24 days to go before New Year. Sakay Leo.
Pat sa pilido ni Leo. Talaban, no? Ni Leo Talaban, dira sa may Manghanoy. Lagaw di damo di mga lagawan nga o sige lang may asensyo sa imo bala kay ha. Ten na screenshot na ni Daddy. So, Ay, perfect. Very good. Kaya Dosi. si Action Boy, smile man. Thank you so much. Si Ellen Adarna kada. Wow! Standby na sa Action Hotline with Action ano sa mga Martes? Yes. Action Brian Morden. Ang inyo naman din nga news team. Action Eden Aboso. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Bacolod Action Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,